Naghingyo sa DOJ ang NUPL nga aktuhan ang reklamo nga pagpamahog sa testigo sang Sagay Massacre. Nagpasaka sang kasong iloy sang testigo sa 3 ka mga pulis. Hipe sang Sagay City Police Station nga si Chief Inspector Robert Mansueto, SP1 Diaz kag PO1 Magsupaw. Subo man ang amay sang testigo. Una naging kasuhan sang amay sang bata ang human rights group nga karapatan sang kaso nga kidnapping kag abogada sang NUPL. Nakabato na sang notice to proceed ang kontraktor sang Halao River Multipurpose Project 2 sa Kalinog, Iloilo. Suno kay niya Administrator Ricardo Visaya ang notice to proceed gin-issue sa Korean investor. Subo nga may NTP na ang kontraktor, madayo na ang construction sang 11.2 billion pesos nga Halao River Multipurpose Project 2 pero wala pa mahibuluan ang petsa kung saan o patigayunon ang groundbreaking sang proyekto. Plansado na ang plano sa seguridad sang Antique Police Provincial Office sa Palabuton nga Binirayan Festival. Magaumpisa ang istrikto nga pagpatuman sang seguridad sa Disyembre 14 tubtob Disyembre 31. Magapahamtang sang Police Assistance Desk ang kapulisan sa mga lugar sa diin ginadagsa sang tawo sa tion sang festival. 18 na kaadlaw ang religious activity sa Palabuton nga Santo Niño Ati-Atian Festival sa Kalibo, Aklan. Inang naglawig sa naandan ng napulo kaadlaw nga selebrasyon. Enero 2 to 20 ang nakalinyada nga mga aktibidad para sa adlaw-adlaw nga panaad kag debosyon kay Santo Niño de Kalibo. Kalakip na diri ang tradisyonal nga palapak sa Kalibo Cathedral. Bespera sa kapiestahan sa Enero 19, ang Dawn Penitential Procession, las 4 sa kaagahon. Samtang pagka-Domingo Enero 20 ang traslasyon, Pilgrim's Mass kag procession ang highlights ang kaadlawan it kapiestahan ni Senyor Santo Niño de Kalibo.